Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara ba sa inyo. Ang pagbantala sang maayong balita suno kay Marcos. Imaya sa inyo o Ginoo. Sa gilayon, ginpakadto si Jesus sang Espiritu Santo sa disyerto. Nagtiner siya dito sang kapatan kaadlaw, kaginsulay siya ni Satanas. May mga sapat man nga talunon dito, pero nag-abot ang maanghel kag nagbulig sa iya. Sang nabilanggo na si Juan, si Jesus nagkadto sa Galilea kag nagwali sang maayong balita gikan sa Diyos. Nagsiling siya. Nag-abot na ang nagakaigo nga tion. Kag ang ginharian sang Diyos malapit na. Bayai ninyo ang inyo mga sala kag magpamati sa maayong balita. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Sang Merkules, ginumpisahan na naton ang panahon sang Kwaresma, pagi sa pagsaulog sang Merkules Batlis. Ang panahon sang Kwaresma, amo ang 40 kaadlaw nga ginahatag sa aton sang simbahan sa pagpreparar pagi sa pagbiya sa aton mga sala kag pagbalik dira sa Ginoo. Agod nga maandam kita, malimpyo kita sa pagsaulog sang pinakadako, pinakahalangdon nga kasaulugan sang simbahan. Nga mo ang Easter Triduum, ang matagtuig nga pagsaulog naton sang kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sang aton Ginoong Heso Kristo. Sa sining unang Domingo sang Kwaresma, ang aton Ebanghelyo permi nagasaysay sang pagsulay sa Ginoo sa disyerto sa diin nagtiner siya sang 40 ka adlaw. Makita naton ni kag mabatian ini nga pagsaysay sa Ebanghelyo ni Marcos, Mateo kag Lucas. Ang pinaka malawig nga pagsaysay mabatian naton kay Mateo, medyo nubo-nubo lang gamay, kung mga 13 o 14 verses ay kay Mateo, may mga 12 to 13 verses kay Lucas sa pagsaysay sa pagtintal kay Jesus sa disyerto. Pero kay Marcos, dra naton makita ang grabe gid nga kalipot nga pagsaysay sini nga pagtintal, no? Kung kay Mateo kag Lucas ara sa between 12 to 14 verses ang pagsaysay nila, kay Marcos ara lang daw duha ka bersikulo o verses. Amo na gindugangan naton sang tema sang pagwali ni Jesus, ang tema sang paghari sang Diyos kag pagbiya sa sala. Kay tam-an lang kalipot, no? Kung tanawon ta ang pagtintal, duha lang siya ka verses. Pero may advantage siya tungod kay malipot siya, daw gin-focus gid ni Marcos ano ang mga importante bahin sa natabo dito sa disyerto. Kay tungod kay familiar kaayo sa aton ang kay Mateo kag Lucas nga pagsaysay,
abita kong gisado pagtintal lang gid dito ang natabo sa disyerto, no? Sang nagtiner si Jesus dito sang 40 ka adlaw. Sa pagsaysay ni Marcos, may tatlo ka keywords nga magiya sa aton sa pagpamalandong, no? Kag ini amuman ang giya kung ano matabo sa aton, ano himuon ta sa sining panahon sang Kwaresma, pang pangandam naton sa pagsaulog sang Easter Triduum. Ang unang pulong importante kay Marcos, amo ang pulong nga disyerto. Ang ikaduha nga pulong, amo ang pagsulay. Ang ikatatlo nga pulong, amo ang pagbulig o pag-alagad. Una, ang pulong nga disyerto. Ang disyerto, ang una nga kahulugan sini, ang ordinaryo nga kahulugan sini, maski sa aton pa nga panahon nga pag-intindi, nag-refer ini sa isa ka klase nga lugar. Isa ka lugar nga lain sa syudad, lain sa mga banwa, lain sa mga uma. Ang kalainan sang disyerto, in contrast sa mga uma, kaya ang disyerto, waay gid tanom, kag waay gid tanom nga magtubo dito. Maski ano mo ka pangita sang tanom, waay kagid makita kaayo sang tanom, kag maski magtanom ka, hindi gid magtubo. Amo naging tawag na siya nga disyerto. Kag ang lugar, waay sang tanom, kay waay man sang tubig, o iwat kaayo ang tubig, budlay kaayo ang tubig. Tungod waay sang tanom kag tubig, waay makaon kag mainom ang mga tao sa disyerto, no? Kag sa disyerto waay tubig, kay tam-an kainit sa adlaw, kag tam-an man kalamig sa gabi. Gani tungod kay waay sang tanom, waay tubig, waay pagkaon, tam-an kainit, tam-an man kalamig. Waay tao may nag-a-star dito sa disyerto, no? Amo na ginatawag nga desolate. Waay isang tao, no? Kung may ara tao dito ga isahanon o gamay lang nag-aisahanon nga mga tao, may ara man dito. Kag waay isang kaayo mga hayop man, kung may ara mga hayop, mga talunon o wild animals. Waay isang domesticated animal, animal nga gabulig sa tao sa iya panguma, pangubra, o domesticated animal nga mga pets niya nagahatag sa iya sang comfort, no? So amo nang disyerto, isa ka lugar nga waay tubig, waay tanom, no? Waay tam-an kainit, tam-an kalamig, waay isang tao, waay isang mga domesticated animals, mga wild animals ng ara dito. Gani ang tao nga nagatiner kagakadto sa disyerto, ang una niya gid ma-experyensya, amo gid ang pag-antos, no? Kay kung wala tubig, wala sang pagkaon, gutumon kagid o hawon mag-antos kagid, no? Kung tam-an kainit, antos ka man, no? Tam-an kalamig, antos ka man. Waay kaupod, mingaw, gaantos ka man nga ilisahaw nun. Wala nagakomfort sa imo maski domesticated animal na lang, maski kuring na lang kag ido, no? Umuna nga, the desert becomes a symbol of suffering. Maging simbolo sa tao who is undergoing some kind of agony, some kind of pain, some kind of loneliness, and even in the extreme to some point of death. No? Gani sa Biblia, kung ang tao nag-aagi sang pag-antos, kamingaw, kasakit, maski kamatayon, ang tao daw nag-asulod sa disyerto. No?
Pwede ang tao magsulod sa disyerto tungod kay sa sirkumstansya, no? Tungod sa panghitabo sa kinabuhi, nadulaan siya sang pangabuyan, wala siya sang pagkaon kag mga essential sang kinabuhi. Tungod sang panghitabo sa kinabuhi, nagmasakit siya, ginbiyaan siya sa mga upod niya. Any person undergoing such difficulties, such sufferings, are persons who are entering into the desert. These are persons who are in the desert. Pero may mga tao man, for some reasons or another, mas ginapili nila ang mabudlay kaysa apos. Pwede man sila hindi mag-antos, pero sa anong rason, ginpili nila nga mag-antos. Madamo man sila pagkaon kag tubig, pero hindi sila magkaon kag mag-inom. Nami man ila balay, komportable, may aircon, no? Kung init, may pangpainit kung lamig, no? Pero mas ginpili nila magkinabuhi sa mas mabudlay nga sitwasyon. May gapalangga man sa ila, pero mas ginpili nila nga sa may mga panahon nga mag-isa lang sila, ma-experience nila ang kamingaw nga mag-isa. Ginpili nila ang mag-antos. Gani ang disyerto sa kinabuhi ta, pwede piliyon ta, pwede gindala sa kinabuhi sa aton. Sa panahon ta karon sa COVID-19 pandemic, maski wa'y paning kwaresma, no? Duwara kita sa disyerto, no? Tungod sa COVID-19 pandemic, ginakulang kita sang pagkaon, ginakulang kita sang tubig, nagamasakit ang iban sa aton, ina-quarantine kita. Pero sa simbahan, may panahon man kita sang kwaresma, sa diin ginapili ta nga magutom, nga mag-uhaw, ginapili ta. Gani para sa aton, sa panahon sining kwaresma, nga ining tuig nga ini. In a way, daw ginpahapos ang kwaresma sa aton, kay hindi na mabudlay ang pagpili, kay daw ginapilit sa aton. Ara kita sa kwaresma last year pa, no? Ara kita sa panahon sang kabudlay, sang kagutom, kamingaw, kauhaw, sang sakit, pag-antos. Pero sa aton ebanghelyo, wala lang naghihingsgot sang disyerto nga ginagyan ni Jesus. Kundi si Jesus dito sa disyerto, ginsulay sang panulay. Ano gid bala ang pagsulay? Sa Biblia, ang panahon nga ang tao ginasulay kasaganan, hindi magid sa tanan, amo ang panahon nga siya nagaantos, siya ginagutom, siya nagamasakit, siya nagaisahanon, amo nang panahon nga grabe ang pagsulay. No? Ano ang pagsulay? Damo-damo kahulugan sa Biblia, sang pulong nga pagsulay. Ang una nga kahulugan, hindi siya kaayo negative. In fact, medyo positive siya. No? Kay ang tao sa Biblia, hindi mo gid makilala kung anong dalom niya kinanglan sang panahon, kinanglan sang iban nga lain-lain nga sitwasyon para magwa gid kung ano gid ang tutuod kung ano siya, no? Isa sa mga pabaagi nga magwa gid kung anong klase nga tao ikaw o ako o siya, paagi sa mga pag-antos, paagi sa disyerto. Daw pareha bala sang gina-compare sang Biblia sang gold, mabalaan mo lang kung pure gold kung ibutang mo sa kalayo, no? Mabalaan mo lang nami siya nga pagkaon kung maluto muna siya kasagalan nga pagkaon, no? Mabalaan mo lang kung pakon siya, kung i-martilyuhon mo siya, tapak-tapakan mo siya, ipaagi mo sa tanan nga pag-testing, ibutang mo sa tanan nga extreme situation, mabalaan mo nga ay pakon gid man gali, no? Ang pagtilaw amo ang pag-testing, pag-pweba kung ano gid ka pakon, kung ano ka klase nga tao. Ang Diyos, sa anuman nga rason, gatugot nga ang tao mag-antos. Kag ang tao, dapat handa man nga mag-agi mag-antos para nga mas makilala niya kung sino gid siya, kung ano gid siya kapag-on. Labi na
kung ano gid kapag-on ang iya pagsalig, pagsunod kag pagigugma sa Dios. Dira lang gid sa mga pag-antos, sa mga kasakit, sa kamingaw, sa kagutom, dira lang makita kung diin siya. No? Amo gana sa Biblia, nabalaan kung diin gid ang Israel, kung diin gid katutom si Moses, diin katutom si Elijah, sang sila gintilawan dito sa disyerto, sang 40 ka adlaw. No? Amo gani ang simbahan na gimbitaman sa aton sining panahon sang Kuresma, natistingan natin magkuasa, no? Agod maka-experience kita sa pag-antos para mabalaan kung din hasta kita kung gaano kalikon, kapag-on ng aton nga pagka-Kristiyano. Pero ang pagtilaw sa Biblia, hindi lang ini pag-prepa, pag-testing. Sa sininga punto, may kahulugan ng negative pagsulay. No? Sa panahon man sang mga pag-antos, hindi lang ang Diyos nag-prepa sa tao. Ara man ang panulay, ang yawa, nga ginasulay ka. Ang sulay nga sa panahon nga sa kabudlay, imbis nga dalhon ka mas lapit sa tao kag sa Diyos, ginapalayo ka, gamiton ang imo mga pag-antos, nga magsulod ka sa imo kaugalingon, kag magbiya sa Diyos, kag magpalayo sa tao. Hindi lang gani magpalayo, kundi kontrahon ang Diyos, kontrahon ang tao, para masarbar ang imo kaugalingon, kag makagwa sa imo kabudlay, pag-antos, kagutom, kag amo na iya ang pagsulay negative na, no? Kag sa sina nga tion nga budlay himuon kang kabubuton sang Dios daw sa pananaw mo masapos ang himuon ang baliktad sa kabubuton sa Dios, hindi lang apos daw makaluwas, no? It appears nga kung hindi mo sundon ang Dios mas maluwas ka. Hindi daw namigid nga hindi magsunod sa kabutos. Kaya daw makaluwas mo. Pero sa tutod, hindi. No? Amuna nga ang pagpilaw ang galaman sa mga kasakit. Gani, ang disyerto, hindi siya ideal. Taste lang siya sa kinabuhi. Ginatistingan kita kung diin kita asta. Taste lang siya sa kinabuhi kung diin ginasulay kita sa panulay nga mapalayo sa Diyos. Pero ang pagsulay, hindi lang ni pagtilaw, pagpintal, kundi disiplina man ang balsang iban. No? Hindi lang magwa sa tao anong klase siya, kundi paagi sa mga pag-antos, may ginahimo ang Diyos na hindi niya mahimo sa tao kung hindi paagi sa pag-antos. No? May mga maayos sa tao sa anuman nga rason tungkol sa atong pagkamakasala, sa klase sa kalibutan ta, hindi magwa kung hindi ipaagi sa pag-antos. No? Pareha ba lang again sa pagkaon? May mga pagkaon nga lamit siya mas hindi mulutuon. Kung may mga pagkaon nga magwa lang gidang iya kanamit, mahimo lang gidang iya kanamit, maluto lang iya pagkamit kung ibutang mo sa kalayo. Amo man ang mga pag-antos, no? Kung waay ka sang pagkaon, hindi na siya malain. Kayo, malain siya kay daw matintal ka palayo sa Diyos, pero maayos siya kay magwa kung ano klase ka, kung may malain ba na sa imo nga nagwa, gamiton sa Diyos ang imong pag-antos para kayuhon ng malain, kag maghimo pagin, hindi lang magpapag-on, sang lain pa nga maayo nga mahimo niya dira sa imo. No? Gani, ini klaro sa kinabuhi ni Jesus, no? Kabalo kita nga, siya nag-agi sang pag-antos, kagdira nagwa po ano klase siya nga Diyos, ano klase siya nga Mesiyas, nga Diyos nga grabe gali ang paghigugma sa aton. No? Dira sa pag-tilaw sa kasakit, nakita naton nga, hindi hapos sa kay Jesus nga maghimo sa kabubuton sa Diyos. May mga tiyon daw masapos maghimo sang sukwahi sa kabubuton sa Diyos. Pero ginimo niya gihapon ang kabubuton sang Diyos. Dira kay Jesus tungod sa iya kamatayon, nahimo ang butang nga wala na angkon kung wala siya napatay kag nag-antos. Amo man na sa aton kinabuhi, amo nang papilis sang krus, pag-test na sa aton, pag-sulay, kag pag-himo sang, maayo. Ang ikaw lahi, naghambal diri sa aton ebanghelyo, nagbulig ang anghel sa iya. Ang disyerto para sa mga Israelita para kay Jesus,
hindi lang lugar sa diin, nagaantos kita ka ginasulay. Sa panahon nga gaantos kita ginasulay, amuman ang grabe nga higayon nga ma-experiensa naton ang pag-amuma kag pag-alagad sang Diyos. No? Asa na hambal tagay na, hindi mo mabalaan kung gaano ka kapalangga sang isa ka tao, kung way kakaagis ang pag-antos kag nakasala ka sang grabe, ara lang siya gihapon. No? Gaupod lang siya gihapon, maski nga kapila ka na nangabit, pero ara lang gihapon imo asawa, sang nagmasakit ka way kagindiaan. Diri makita mo nga, dira sa imo pagpakasala, pag-antos, na experiensyan mo nga grabe gali ang paghigugma sang asawa mo. No? Makita niya hindi na kita mag-agi dira kag maka-experiensya, pero kung isa, para sa iba sa aton sa kadumol, kung isa daw kinahanglan nga maagyan pa na para makita ta. No? Amo man na, no? Sa grabe nga pag-antos ta, sa dira ta makita ang grabe man nga pag-amuma kag paghatag sang Diyos sa aton. No? Amo gani ang balna sa grabe ta nga pagpakasala, grabe ta nga pag-antos tungod sa sala. Dito ta nakita pagid ang dako nga gugma sang Diyos nga gipakita dira kay Jesus. No? Pero again, ang pag-alagad diri hindi lang pag-alagad sang Diyos sa aton. Kung makita ta nga una kadako ang gugma sang Diyos sa aton, daw hindi man ta kaako nga hindi kita magbalos pag higugma sa iya kag pag-alagad sa iban, no? Amo gani nga sa panahon sang disyerto, sang pagtilaw, pagsulay, higayon man ini nga hindi lang ma-experience yan tang dako nga gugma sang Diyos, nga ipakita taman ang gugma sa Diyos kag pag-alagad sa iban, no? Kay yung isa sa nambalta, pagtilaw gid ang pag-antos, isa magluko kita sa aton kaugalingon, mangaway kita sa Diyos, magsunggod kita sa Diyos, no? Kaya hindi na nakita iya pag-igugma. Pero kung abri kita, makita tayo pag-igugma, kag ma-higugma tapas ang madalong pagid sa tunga sa aton mga pag-antos. Kag makabalo kita mag-alagad sa iban, hindi lang sa igayon nga mahapos, maski mabudlay na sa aton, kabalo kita mag-alagad. No? Hindi ba lang sa dirigin hampal nga. Ang anghel nag-alagad kay Jesus, maski may aras ang mga talunon nga hayop. Hindi nga kung may talunon nga hayop, magdalaga na ina kita, hindi na kita mag-alagad. No? O kita ang talunon nga hayop, hindi kita ang anghel nga nag-alagad, nakahagi kita sang disyerto. No? Dapat mahimo kita nga hindi nga mga talunon nga hayop, hindi nga mga anghel nga nag-alagad sa iban. Hambal nila, ang isa ka word din gamit diri, hindi lang nagbulig, kundi nagpakaon. No? Anong inpakaon sa anghel kay Jesus? Hindi lang sa katapusan sang 40 kaadlaw kay Marcos, sa bilog nga 40 kaadlaw at sa deserto, ginapakaon si Jesus. Kung hambal si Mateo kag Lucas nga huay siya maginakaon nga pagkaon nga kalibutan nun, anong ginapakaon sang anghel sa iya? Hambal sang iban yung mga spiritual writers, wala diwan kundi ang kabubuton sang Diyos, ang pulong sang Diyos. Amo gani sa panahon sang Kuwaresma, mabatyagan ta lang ang dako nga gugma sang Diyos sa aton sa likod sang pagtilaw kag kasakit, kag makatuon kita maghigugma sa iban sa tunga sang pagtilaw kag kasakit. Kung sa sining panahon sang Kuwaresma, hindi kita magkalipat nga magpamati, hindi gidbyaan sang pulong sang Diyos. Paagi sa Biblia, kag iban pang paagi nga nagahambal ang Diyos sa aton. Ang kabay pa nga mangin mabinungahon ining aton Kuwaresma, sabi na sa sining panahon sang COVID-19 pandemic. No? May grasya ang COVID-19 pandemic. No? Hindi na kita mag-exert sang grabigid nga efforts para mag-create sang aton nga desert to create our own season of Lent, aton nga Kuwaresma. Ara na, no? Atubangon ta na lang na kagbatunon, hindi tapiyungan. No? Pero atubangon ta man ang pagtilaw, pagsulay, kagpagdisipina, pagtudlo, pagporma sang Ginoo nga ginadala sini nga disyerto. Kagabay pa paagisina, mangin abri kita sang pagigugma sa Diyos, kagsatunga sang mga kasakit, kagpakilaw, mangin mas mahigugmaon kita, sa Diyos, kag mangin mas alagaron kita sa iban.